Okay, good evening, ladies and gentlemen. My task for tonight is to introduce our proclamation speaker. He studied political science at University of Negros Occidental, Recoletos. He graduated at Riverside College with a degree of Bachelor of Science in Nursing. A former radio station manager at Radyo Natin Hinubaan. A former news correspondent, Radyo Natin ang Pilipinas, an Aksyon Radyo at Bacolod. At present, he is a DJ and anchorman at 96.7 The Lovely News FM. A host at KDB Talks and a talk show ng bayan. Ladies and gentlemen, let us all welcome our proclamation for tonight, no other than kapartner Kenneth Perez. Mayat-ayat nga gabi sa inyong tanan. Isa ka pagabi-ating sa tanan nga tumalambong sa sininga kagabihon. Sa aton pinalangga ng Mayor Doc Anthony Vidagrasa Garniliquias, kag sa aton Vice Mayor Jeffrey Lasalita Incoy, upod sa mga SB member, no, nga may ari pagitituwag dyan nga upod sa sininga kapistahan, na small but terrible, SB Judor Bibing Tobilia, kaupod ay sa pagit ka SB member, ang I love you all sa banwa sa Hinubaan, SB member Burki Gayumayan. Sa atong kapitan sa sininga Barangay San Rafael, ang mapisan na kapitan, walay liwan, Honorable Florentino Kapangpangan. Kagupod siya makagawad nga riman sa sining gabi ang sa aton nga purok officials, aton purok president Mr. Tumlin Atumpin Hinada, correct? Okay, kag sa aton naman nga fiesta president nga si Jovel Perez, and it's happen parehas kami apelido nga duwa. Kag sa tanan-tanan nga tumalambong sa sininga kagabihon sa liwat, mayugid nga gabi sa inyo nga tanan. Opinin nyo ako, kag akon padayonon ang pagbayaw at pagtamyaw sa aton nga mga prinsesa kag prinsipe upod ang aton mahal nga reyna sa sininga kagabihon. Mga kabyanan, malayo pa ang akong kinalinan. Siminto, bato-batuhon, kagyabukon nga dalan. Lamang himo ko'y natanan, malapot ko ang ining nga ginarian. Makita ko lang ang pinakatahom nga tinuga sa sini nga banwa sa Hinubaan, nga walay liwan ang aton nga Reyna Anita Nahauna. Oh, wala isa kayo mo. Arasan na katdaw na siya. O mahal nga Reyna, ako nagapangayo sang permiso sa imo. Pwede mo bala ako pasugtan nga antis ikaw akon pagadayawan upod sang imo nga hari. Oh, iya kagwapo. Akon tanawon. Karon talang ka ipakilala. Pwede ko bala makamusta ang imo mga prinsesa at prinsipe? Mga kabyanan, gipasugtan ako sa aton mahal nga Reyna. Unaw natin to princess. O gayong yuhong gitsa. Sa pagtulo ko pa lang siya mga kabyanan, samtang nagapungko ako dira, makita ko ng iyang itsura nga kaanggid sa isa kartista. Kanawan nyo mga kabyanan, na daw si Mariel Rodriguez, upod ang action star. Tulo ka na na si Robin Padilla. Patindagon natin nga tayo princess, parehang tindog. Ang ginikanan sa aton kay princess, palakpakan natin palihog. Nanginbahin sila sang kasadyahan, sang ining kapistahan. Maraming salamat. Sa ato naman nga sikan princess, ang iya konsorte nagaduko-duko ng yapon. Tanawan ninyo mga kabyanan, unahon ko ang iya nga prinsipe.
kung ako magtanaw sa iya nga nagabitbit sang duwa ka tinapay nga posible kung iya ini pinakaunon makahatag sang maskulo sa iya kalawasan tindog gani partner tanawan yung amok niya daw si Sanjo Marudo kagtupat naman nga nagayong nyuhom kung atong tanawon ang iya kaputi kaangay sa isa man kartista nga daw si Angel Locsin. Mga kabyanan, katuan naman ang atong first princess. Tanawan nyo atong nga first princess. Kung kamo nagatanaw sa pelikula, nagsikat ini siya. Matahom na prinsesa nga daw kaangay man sa nasiling naton sa isa ka artista na si Marian Rivera. Nagsikat nga pelikula. Kapag na kamo kung sinong iyang apod? Yun, si Dingdong Dantis. Hindi siya magpati. O mahal nga Reyna, do excited pang imo nga hari nga siyang akon unahon nga pagkadayawon. Pero sa akon nga pagtanaw sa imo mahal nga Reyna, kung ikaw akon ipakilala, hindi ko lang pakilala yung mga hari. Hindi gani. Unahon ka na lang ang aton nga hari. Mga kabyanan, kung aton siya pagkatanawon, small but terrible. Sa aton na pagtulog, daw si Isby, Bibing, Tubilia, sang una, sang hubin pa siya. Pero mga kapartner, sa aton nga pag-isap sa akon mga mata, kag siya akong bintanaw, nakita ko ang sikat na action star na dekada ang gagwa sa pelikula, dekada nga serye sa mga telebisyon. Kung wala lang nagsirado ang isa ka telebisyon, hasta subong buhi siya gyapon. Pero nagbago na ang iyang version, Batang Quiapo, Coco Martin. Buot silingon sa una si SPB, bingali daw si Coco Martin man. Maraming niya salamat sa akong nga hari. Pwede ka na makapungko. Ulihin ang din ako sa balita, mga kabyanan. Kung akon lang na ibaluan na ako galing makaproklamar sa sininga kagabihon, kung tani ang adlaw kag bulan sa sila ang nagtabuanay, ako natugin kuwa para hindi makitaan sa bilog na kalibutan. Kaysang ako na ibaluan, pinagali kauna nga Reyna sa sininga kagabihon, amo si Reyna Anita na una. Tani ako natugin pasaan parang bilog nga kalibutan hindi makakita. Kaya ang una nga makakita among aton nga Reyna sa sininga nga Purok sa Purok City. Kakon sa diin diri nagaling sa panwasang hinubaan. Kundi maunaan ay sa tanaw sa aton anti sila. O mahal nga Reyna, pasugti na ako nga ikaw akon pagadayawon. Sa akon pagtanaw, sa mga mata pa lang, sa atong nga Reyna nga nagakisap-kisap, daw parehas sa bituon sa langit nga nagakislap-kislap. Sa iya mga yuhom, nga daw makapabuktaw sang nagakatulog, nga balatyagon, kag makatunaw sang matik-ang nga tagipusoon, sa wala da nagagugma subong. Tandaan nyo, tulukan nyo lang ang aton nga Reyna Anita na una. Kaya kung wala ka nagabatsyag subong, basi pa lang pagkatapos ang sininga pista, makakita ka na sa imo nga forever. Sa mga ilong sa aton nga Reyna nga daw kinimpit, naging korte sa matahom nga imahe. O mahal nga Reyna, daw hindi na ako makapaminsar. Nasang ako nakita ang akong nga asawa, tani nagbalik ako sa pagkahubin, kag ikaw ang akong una nga nakita sa imo nga katahom. Galing lang dagalain ang tulok sa akon sa imo konsorte.
Action star pa rin daan. Hindi ko na lang pagpadayunon, bawion ko na lang akong ginhambal. Subong kay may edad na ako, o mahal nga reyna. Padayunon ko na lang ang akon na pagdayaw sa imo. Sang gagina sang akon sang gipangayuan sang permiso, akon mabatian ang iyang atingog nga daw mga ambahanon sa radyo nga mabatian sa 96.7 The Lovely News FM. Gani mahal nga reyna, ginayo ko ikaw sa pagtindog sa siningation. Nag-style ako matindog sa para mo yatan uya kamot. Mahal nga reyna, sa imo mga kamot nakon akon uyatan mabugnaw sa mainit nga tsimpo kada adlaw. O mahal nga reyna, kung adlaw nga grabe ang init, dumdumon ko pirmi nga nakauyat ko sa imo sa sining Pangas, first Pangas Festival. Tumalagsaw lang ini mga kabyanan, kay Syagid ang una sa 3 na kadigada nga nagligad, wala pa sang kapistahan sa sining nga ginharian. Kabay untani, o mahal nga reyna, mangin isa man hindi ka meaningful sa imo nga kabuhi, upod sa imo ginikanan, upod sa mga purok official, fiesta official sa sining nga kapistahan, kung sa diin ang aton mahal nga reyna, andita na una kagaya nga konsulti nga daw si Coco Martin, nga daw si Isbi Bibing Tubiliha, nangin una nga hari kag reyna sa sini nga kagabihon. Wala kita daw. Hindi ko na papadagayon ang akong nga pagdayaw sa ining aton una nga reyna. Reyna Anita na una, pagkatapuson ko na akong nga obligasyon sa kahong nga ginatag sa akon sa naton nga kapitan diri sa Barangay San Rafael, Honorable Florentino Kapampangan, upod sang council, kag sa kay SK Chairman, kag sa aton man di purok President, kag Fiesta President, ginadeklarar ko sa sining nga gabi sa pinaka 23 kadekada, 30 years, ikaw Anita Nahauna ang unagit nga reyna sa first Pangas Festival 2024 sa Purok City, Barangay San Rafael, sakop sang Banwas sang Hinubaan. Sa lahat mga kabyanan, padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment program sa 96.7 The Lovely News FM sa Gyapon para sa serbisyo publiko, balita, kalingawan, kag pagpalangga. Ini si Partner Kenneth Perez, 1 Hinubaan. Happy Fiesta. Thank you so much. Kapartner Kenneth Perez sa iyong matahong nga proclamation. Samtang kami nagapamati sa imo hambalanon, nagayuhuman ang amon tagipusoon.